Malapit 1.7 million ka mga estudyante nagpa-enroll para sa school year 2022-2023. Police Regional Office 6 mga-deploy sa masobra 1,000 ka mga personnel sa mga eskwelahan kag mga pampubliko nga lugar sa abre klase sa Lunes. Yaring balitang itutukan ni John Sala. Masobra 1.69 million nga estudyante sa mga pampubliko kag pribado nga eskwelahan sa elementarya kag high school ang magabalik eskwela sa Lunes. 857,080 dire ang elementary learners. Nagdangat naman sa 551,529 ang junior high school learners kag 129,477 senior high school. So, tingin na bininta kita nga 3 days for enrollment. So, padayon sa nyo nga ginagdanyo natin, ang tingin mga binitanan, 200 learners enrolled na. Pinasaya ang abri klase sa mga tuig bangod ini ang labing una nga magapatigayon sang in-person classes ang pila ka mga bulutuan halin sa nagsugod ang pandemya. Nagdangat sa 858 ka bulutuan na nagpili isang 5-day in-person classes bilang transition tubtob sa full implementation sini sa Nobyembre. 2,951 ang blended learning modality kag 236 naman ang nagpili isang full distance learning. Agud masigurong seguridad kag kalinong sa mga bulutuan maga-deploy ang Police Regional Office 6 sang masobra 1,000 ka mga police personnel sa mga bulutuan, terminals kag pila pa ka mga pampubliko nga lugar sa abli klase sa Lunes. Para ma-ensure naton nga makabulig kita sa flow sang trapiko and of course mamintinar naton ang peace and order kaya we are expecting mag-increase ang number of people ang magakadto sa mga schools and of course mag-increase man ang mga vehicles sa aton nga mga kalsada. Bangod sa pagpasiguro nga may police visibility, mas kampante ang Iloy nga si Marilu nga may 2 ka bata nga nag-eskwela sa Leganes Elementary School. Mayog yung balita para ang mga bata, siyempre, secure man sila kami ara nagabantay sa ila. Dako man ang pagpasalamat sa DepEd 6 sa inisyatibo sa kapulisan. We are happy that our law enforcement, particularly ang atong mga Philippine National Police sa Mayara Regional 6, ang magabulig bantay ng security and peace and order sa atong mga opening of classes for this school year 2022-2023. Upuot kay Cirilo Rinduque, John Sala, Buana, Western Visayas.